gihapon ang mga individual operators kag drivers diri sa syudad sa Iloilo. Kadungan man sa kinapatigayon nationwide transport strike. Nagapanawagan ng mga individual operators kag drivers sa syudad sang Iloilo kay Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga tunan padugang ang pag-implementar sang Public Utility Vehicle Modernization Program o kan PUVMP kag imbestigahan ang mga isyu sa dalain-lain nga mga transport cooperatives. Ini ang kadungan man sang ginpatigayon nga caravan protest nga nagalin sa distrito sang Haro kag may ginpatigayon nga programa sa Iloilo Provincial Capital Grounds Abril 15. Makapadugang man sa kapigadohon kag gagutom kung paunta to nagilayon sa Mayo 1 ang pagpabiyahe sa mga unconsolidated units, ilabi na nga kadamaan sa mga operator kag drivers ang traditional jeepney ang wala na sang iban pa nga palangitan-an. Dugang padri, hindi pa man makasarang ang kadamaan sa maini sang modernized units nga nagabalor sang masobra 2 million pesos bisan pa i-loan ini. Suwestyon pa sa mga ini nga kung luyag nga mangin eco-friendly, mahimo man regular nga ipa-smoke test ang tanan nga mga units o kung islan ang kaha agod mangin compliant sa gina-require sang gobyerno. Yari ba lang isa ka operator nga si Mr. Billy Dimafiles. Sarangan sa mga operator kag driver na barato lang, kag baratong bulanan. Ako na imo gusto no. Oo. Kung mga gubuhon na mo ni kung anong gusto nila, malabaon naman okay kami. Pero kung hindi sa ito, kaluluin, damo niya magutuman kag damo niya ginamo yung matabo yung kaso ni. At ininagod, agod maprotektahan ang ilatag sa kapamilyan damo ang ilang kasaligan. Report na gikan sa syudad sa Iloilo. Inisi ka K5, Clipot, Tanyo Karayo para sa Kampiyong Balita, Serbisyo Publiko ng Kalingawan sa Iloilo. K5, ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.